PS also watch. Basta ang dagat dira sa istansya, no? Kalauran sa okay. istansya, malinong bala. Kaya diri sa Sumbong do, as if kang ginapagpakadto ko diri sa kampo, medyo madaguob, no? O medyo nag-ano siya, nagagalong, tagamon sa anong. So, I'm Sa amihan. No, ka-expect kita ako ko, lang actually nga gabi ang ulan kang gina. That's why early pa ko yan nagkadto diri para hindi kito maaala-ala. Nagamotor ka ba? Oo. Sa tanay nagamotor liwat, magalong-halong kita, no? Sa mga riders dira nga nagkadto sa kapukiran sa San Rafael, kaya diri sa Igbaras, no? Halong kamo sa inyo nga mga pagbiyahe, hinay-hinay lang lagan lang si Sinta, tugtog Sinta, okay na hindi lang magpalat. Mas maili kung 50 lang eh. Anyway, bisan hinay nga dalagan, makabot man gyapon kamo sa inyo padtulungan. So, syempre, no, subong ang opening, start subong, ang para ni sa ato nga 2-day Gender and Development or GAD and Gender Sensitivity Training or GST webinar sang ato nga Pikado. Syempre, congratulations dila no kay Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalok sa pagpatigayon sining program. Another batch. Ilan na ihan kabilo man. I think tomorrow idalon naton ang updates. Pero bala sa atong kapulisan diri sa Iloilo Police Provincial Office ang naka-underwent sa sinang training para mabala naton kung how gender sensitized na ang atong mga kapulisan. No? Kanami, no? Especially nga atong mga kapulisan, madamo per mga encounter sa atong mga pumuluyo, dapat they will be aware on how to deal with the public sa mga pumuluyo regardless of gender. Kaga, of course, gusto natin na i-announce nga sa subong ang Iloilo Provincial Health Office nagapanawagan gid sa atong tanan-tanan nga manabakunahan, no? Especially sa manabakunahan nga buligan sila sa pag-convince sa atong mga pumuluyo, sa atong mga kapamilya na wala pa ba na nababakunahan, yung magpabakuna na. Pag nagalat na aga balita nga may shortage kita sa Wala, bakuna, no. it's not true. According sa aton nga provincial sa Iloilo Provincial Health Office, wala sang shortage. Ugaling lang amo na balila starting today i-post na nila kung sa diin ang mga vaccination sites, no. Very good. Dito sa barangay level eh. Yes, para bakadto na sa barangay level kaya ang ibang man niya wala inupliti. So amo na ang mga suggestions ang ibang dito sa ilang nga page nga kabay lang, no. So ang matuging acknowledgement nila ay announce i-post na nila dito kung sa din ang mga schedule sang mga ilang mga vaccination sites. Ini mga wala piti, doon yung man rason, no? Tungod nga sa mga barangays, do halos na nga mga barangays dito sa probinsya sa Iloilo, may mga service vehicles sila dira. Kadto kamo sa inyong barangay officials, pakbulig kamo kag I do believe ini mga barangay officials are very interested and willing gid nga mag-suporta sa inyo sa inyong vaccination nga efforts, no? Gani buligan naton kay sa subong, may ara na lapit tunga sa milyon sa mga Ilonggos ang nabakunahan and this comprised the 34% sa target nato nga 70%, no? Pero ang naka-double dose na niya, completely vaccinated na gid jamin, naka-double dose na sila. May ara na sang 340,612 ka mga nabakunahan kaga ini ka comprise ang 24 sa target nga 70% na dapat bakunahan dahil sa probinsya sa Iloilo. So medyo malapit na ta sa aton target, pero again, muna gani ka panawagan gid ang aton nga Iloilo Provincial Health Office nga palihog kumbinsiyon naton, encourage naton ang aton mga kaupdanan dira sa trabaho, sa panimalay, sa komunidad nga mag-avail sang libre nga bakuna para mapabaskog ang ila immune system against COVID-19. Yes. So may nagambal man nga wala lang pilitay, wala sa nagapilit sa inyo. May gina-convince namon kamo. Kaya nga kung kamo wala nakapavaksin, ang atong nga pumuluyong Ilonggo wala nakapavaksin, wala nag-trim down ang atong COVID cases nga as of yesterday, October 25, pulo na lang dito, sir, ang active cases, local no? case naton, so out of 43 ka mga munisipyo dire sa aton sa Iloilo province, may ara na lang ya pulo, pag isa na lang ya kakaso. Sino ini sila? Ang Santa Barbara, Dumangas, Pututan, San Dionisio, Kalinog, Haniway, Pavia, Tubungan, Banate, kag Igbaras. tag-isa-isa na lang ka cases, no? Ginapabot namon ini sa inyo para ma-inspired man kamo nga magpa-vaccine na. Kayo matamat, no? Tani hopefully tomorrow, Wala wala na, no? No, kabay lang, no? Makihugyong kita sa atong gobyerno. Anyway, subong i-grab naton kay ano pa na siya, libre. Hindi na kita magulat nga dito pag kita sa private nga mahal. Sorry, ha. Oo. Kada
kayo namin dili kung malabutan natin ang 70% ka target sa ating nga government nga mababukunahan. Ang iba nga nauna na bukunahan like us ma'am, pwede naka-booster shot no. Hopefully with the permission from the Department of Health, makapa-booster shots kita para mas malawig pagiging protected kita sa against sa nga virus no. Kaga kang una sa experience ko personally, sang una pag vaccine ako, medyo nagbatsyagin man ko may mga reaction sa akon nga lawas, pero subong okay na, normal na kag nalatom na ako sa vaccine gani nga normal na ang pagginawin naton, wala tagabatsyag sa lingid sa ulo, wala tagabatsyag sa init sa lawas, kag muna kang naligad abi medyo lain man luya ta tinata pagtulog permi, pero subong okay Part na na siya sang adverse effect. Ako to kagani kagahapon no nagapanyaga kami. So nasa Janmark ko sa aton nga provincial director no kay Ate Lisa nagaluto dibla sa amon. Hindi ginag siya magpa-vaccine no. Pero sa subong ya doon very active na gid siya kay since nagpa-vaccine siya. O tungod subong vaccinated na siya damo na sa negosyo nga napisa. O di ba ate? Busy siya. Oh, diba? Busy na siya. Napirde niya pang kapulisan sa mga extra income namon di. So, very good. good. Pero ini siya isa man ka mga practices man, ka isa ka mga nakita natin nga mga nami nga ihemplo man ang pagpangita sa additional nga income or source of income amidst this pandemic, no? Hindi kita pwede magsalig lang sa gobyerno nga kung ano tungkol sa aton. Tama. Kag syempre no, advantage man din sa aton diri sa sulod sang kampo, diri sa Iloilo province. Na hindi na kami pwede magwa, no? Kay siya mismo nagabaligya na o nagasulod o offer na siya nga may-ari ko ti pamahaw, o di ba? Kag maka-request kita kung ano ang klase sa pamahaw. Kag syempre balaan naton nga matinlo, no? Yes, balaan naton nga gid ya. kag iba gid siya ang lutong bahay sa gihapon. Na nakasave na kita, nakabulig pa kita sa iya, na? Sa subong GCQ kita libre, medyo maligwa-ligwa ang aton nga paglagaw-lagaw pero ginahangit namon kamo nga hindi gid magkumpiyansa kag magkadto sa mga beach resort hindi magagad kamo ka gather sa iba nga mga membros ng komunidad kay hindi nyo magkapamilya. Kung magkadto kamo sa beach resorts, magkadto kamo sa mga inland resorts, kamo lang ya sa inyong family para lang mabulong ang inyong kahidlaw sa dagat kag sa papaligo ba sa guwa no. Actually Paglagaw-lagaw. kami sir sa Saturday may plano kami sa among pamilya, no? Kay di ba nag-birthday? Kami plano man kabay pa nga matuman kay usually magkano ni matuman. Pero again ang aton nga mga cemeteries 29 to November 2 close. October 29 to November 2 close ina siya. Gani magingagaw kamo sa subong para hindi niyo lang pag burban tao niyo lang hindi damo ang tao sa sementeryo para makasindi kamo kandila, makadala kamo sa bulak sa inyong mga minatay no. Kay hindi niya makaka sa atong kultura ng mga Pilipino ang mag-connect sa aton mga himata nga nagtaliwa na. Yeah, so happy watching man ta kay Sir Carl Ignacio Strotsky Morales. Nara na. Good morning na kuno kay. Kay Maha Salvador Coco Martin. Thank you guys. Good morning, no? Si Bama ta kabay pa nga makumpleto ang inyo adlaw the moment nga makita ninyo sa inyong mga screens, sa inyong mga cellphones ang tandem sa bantugon nga Maha Salvador Coco Martin sa Iloilo Police Provincial Office. The new version. Yeah. On the old version. Okay. Anyway, kanamit diri sa aton nga sa Facebook page pero 21,000 plus na naga-follow sini kag naga-like no. Kabay pa tani adamo pagit. There are a lot of population dire. Sobra kita 2 million sa province of Iloilo. Kabay pa nga mga naga-own dira sa cellphone, maga-like and follow sa aton nga programa. Kay nga aman damo dira subong kita nabaton nga mga information halin sa mga kauturan naton sa iba nga mga lugar nga kung sa diin one is na biktima sila sang mga mudos ni bala sang iba naton kakapamilya diri Kalaway kay naga-reflect diri nga damo sa mga Ilonggos ang nagapang scam no. Isa diri nagpadala sa aton nga ini siya isa ka mahambal na ako nga Good Samaritan may nag-chat sa iya nga nagapayo isang bulig isa ka babae ni matahom actually kung tama mo sa profile pic niya matahom nagahambal siya nga nagapakitluoy siya tungod nga wala din pahalin sa iya nga boarding house kag wala sa Sangginikanan, naluoy man ni ang isa katinuga dito sa Surigao, kag ini siya nagpadala sang 1,500 pesos, ay Diyos ko. Pagtapos dala sa GCash, black na dayon. Kalugoy man. Siguro gusto pa tayo mag-chat-chat man sang soltero nga to sa rin sa Surigao, kay katahom sa profile pic, yung chat na saya. So, makonsider nato nga isa ka pagpanuntuman o isa ka scam. Pero makugalit kagina sa nagreklamo nga sa lingko, despite sa sinatabo sa imo, continue to be a good Samaritan. Ang ining mga
kalain ay ni mga kalain nga batasan balain pagpatake advantage sa iba nato nga mga pumuluyo should not be a reason to make us bad, no? Yes. To stop us from being good. So, kag may ara man dito, amo man itong may nag-share gani sir, no? May ara man ako nung nga babayi, ginatubo niya pa sa City na, Bugan, Iloilo taga City. Oo, Iloilo sa Iloilo City. ginatabo. Nag-pretend kuno ining isa ka babayi nga nadulaan kuno siya sa 1,000 pesos. Tapos, ang pala ang nabili, nagpamangko siya kundi inang malapit na police station. Ang kay iya ko ng kwarta na bilhin 13 pesos na lang. So, amo to inang Kanging ano siya, kanging allowed siya sa kanging na Gingoferan siya. siya, idulong sa police station, nag-withdraw man siya, kag wala niya bato ng offer. Oo. And then at the same time, pagkahapon, alas 12, sobra alas 12 sa hapon, iyan naman nakita niya ng babae sa isa katubang sa mall, from Festive Walk. Dito naman niya sa Molo GT Mall dapit nakitaan. Nga na the same man to gapo, may nasuya siya mga tao, gapang ayos sa muli kay nadula siya kuno 1,000. Ay, napacheck up ko na siya. Kaya pa-check up no? sa Western Visayas Medical Center. Kung amo ni ang klase sa tinuga, dako-dako man ang chance, ang posibilidad kaya hindi siya Maluwi na ka na makamulos. Gina-take advantage ang kaayuhan sa mga pumuluyo, no? Nagpakilala nga wala sila sa kwarta, madamo sa mga Ilonggo ya, ilong mo, the moment nga kapag kabulig ya, many of our fellows na Ilonggos are really willing to extend help without asking any wala sa verification, no? Pero ang kalawa lang dire kay tungod nga ini siya gina-take advantage ini mga good generosity sa ating mga pumuluyo. Gani halong-halo kamo, kung may makitaan pa kamo nga isa ka babae gani mag-approach sa inyo, nga nga nadulaan sa kwarta, hindi way sa plating, kapag sa police station, kung ano pa na amudos, think twice kung pwede pa lang maka-report nyo sa police station. Kabay patani nga tanan kamo, nga natanaw din sa kapikag balita, may ara kamo nga hotline numbers sa ato mga police station, ha? Or sa aton din nga pitok or sa amo din nga number, no? Please save the number. Kung may makita kamo nga tao, provide complete information para ato dayon ma-actionan. Para wala na sa ibang Wala na sa biktima. iba niya matuntuhan, no? Kay amo na ni gani kabudlay na sang chinpo naton subong nga pandemic. Oo, tigurutom ara pag ang tao manunto, no? Kasagad sa din sila yung Sobrang ila kasi patalang sa mga- ilang mga sikapariho. Balo nila kaluoy sila, may masakit sila, tapos ulay sila nagpite. Ikaw man niya, kay maluluyon ka, may extra ka, matagal mo, namis ka 50 pesos o 20 pesos. Pero masupot ako, pila ka bilog inila nga i-approach everyday. Yes. Pero just imagine bala na sa aton nga mga umuluyo diri ginadayon naton ining aton mga babae bangon project beneficiaries ini mga biktima sa abuso bala nga despite sila situation niya wala sila kapang tunto. Ang ginobran nila is Sila yan. nag-attend sila sa ating mga training programs, agod nga ma-empower sila, educate sila, kag ma-training sila sa mga livelihood projects nga mapangitaan nila sa legitimate na source of income nila. Kanami sa ilang lumpia kahapon, sa ilang empanada. Empanada, wow, kabarato pa, kanami. So kung kamo man dira, Sukid, no? kung gusto niyo man mag-participate sa sining programa ang Babae Bangon Project, PM kamo sa amon kay palista namon kamo diri sa aton nga mga Women and Children Protection Desk. And kung to kung may ara nga proyekto igalumsad sa inyong munisipyo, kamo ang una namon nga itap. Okay. So happy birthday Kaligera kay Japsy Makilaso, classmate ko na siya, no? Good morning classmate Japsy. Kay happy birthday man kay My Family Bata. October 26 subong kay Grimaldo Roy, happy birthday. Kay Sir Dixon Villasuto, happy birthday po. So kanina sa inabag na ako ng ginagadayon natin ng mga police station sa pag-deliver sa ating Birada Simana sa Oktubre 18, Oktubre 24, may naglabot na sa 55 ka mga wanted persons ang nasiod sa atong kapulisan sa bilog nga probinsya. Anom diri ang gina-considered nga top most wanted person sa mga munisipalidad, kag 49 diri ang mga other wanted person. Kaya dayon man naton diri tungod madamo sa sining mga wanted persons ang wala na nagulap na sila pa ipag-operasyonan sa atong mga pulis kundi sila na mismo ang nag-surrender, no? So very good gid. Kag tatlo ka mga persona naman ang nadakpan sa isa ka successful nga police operation sa Dumangas, anti-illegal drug operation, no? Padayon pa gyapon ang pagtilaw nila, tistingan nila ang mga Ilonggo Cops, no? Pero mando sa ato provincial director, ang Iloilo province wala lugar para sa illegal drugs, no? Kag isa diri ang nadakpan tungod ini siya nagahupot sa ang maskutan nga wala sa lisensya, kag
23 naman ang nadakpan sa sari nga illegal gambling activities from tong A to Pusoy ini siya, no? Sa 5 ka police operations sa ginihiwat sang Gimbal, sang Kabatuan, kag sang Banate. Kag naglabot man sa 29 bitanan ka mga loose firearms ang account sa ato kapulisan, kag 3 diri ang mga gindeposit tungod ini siya expired ang ilang mga licenses. So dira sa aton sa 43 ka police station kag 2 ka mobile forces, congratulations. Kay we know diri lang hindi lang ni sila naghahatag sa accomplishment during birada semana. So Yes, kasi regularly. simultaneous ni siya regularly kung may man sila yung accomplishment, peculiarity nga according man sa aton provincial director, kag syempre may man niya nga hindi natuon sa date sang birada semana, kay engage ni naka-accomplish na sila earlier or after na, no? Pero kinahanglan gid abin ng mga police operations. Yes, Dali sa atong mga chief of police dire, gina-encourage ka mo nga dapat strengthen ninyo inyong information drive kag ang pag case build up ninyo para may ara ka mo nga ma-accomplish sa sini nga mga wanted persons, illegal gambling, illegal drugs, kag ining sa mga loose firearms ini gani walugid sa mga police station naton ang pag-explain nun tungod nga wala ni sila ka-contribute sa pagdakop sa wanted person, sa pagdakop sa kampanya against illegal drugs, illegal gambling. Siguro wala gid man illegal drugs sa ila, pero ini mga wanted person laban-laban nita ng mga police station naton ni ara ginalistahan sa mga wanted persons gani gina-explain ang uton. For the first time ba lang na nasiyo ni ang uton? Kasi it's a challenge kasi Sir Subok ang ERD nga ginatawag nato, no? Okay. Pero ang uton ay pa. Ang- Before sa ORD tawag nato na ang 8 kabilog, no? Ang uton, tubungan, ang ano pa gini? Ang badyangan, lambunaw, mamina, Cardes, kag Limere, kag San Dionisio. Ini siya nga mga police stations. In the previous Brigada Semana, very active ini sila. Pero sa Subol, kita naton sila ang 8 ka mga police stations na ipag-explain no, tungkol wala sila ka-contribute sa law enforcement operations naton sa nagliliga ka During Semana. sa birada semana. During sa Brigada Semana lang. No, kaya din-expected abi silang mag-contribute because nga, yung tawag ang Brigada Semana, because nga, it has been prepared. Ipreparahan din niya. Ipreparahan ang mga police operations nga ini, kag we will see ano bala ang mga justification nga why sila participate sa sining madidalagon sa gihapon nga Brigada Semana. Ano nga mo makikita ang challenge nito? Nga ang Ang iba challenge sini. sa mga ARD, Like ito, no? ng Mga ano sila eh, mga recording device, no? Kasi subong sa mga police operations, especially ining aton nga Pag-implement operations sa sa warrant RA arrest. 9165 na dapat may ARD na, no? Kasi ang iban sila kasi for sure ang ilaman nga na sabat dira kay may ara man niya kasi sila may dinakal na nga May alternative recording device galing wala nakapasar sa korte. That's why they have to purchase ang Again. another nga suitable dito sa specs nga gina-allow sa ato na So mas marami siguro kung ang ato ng mga LGUs mag-consider sa nino ang kinahanglan sa ato mga kapulisan as regards sa body worn Worn cameras nga ini nga kinahanglan gid para mapasigurado nga mga successful ang mga police operations and legitimate according sa ato nga guidelines pa, no. So sa ato mga mayors dira kabay pa nga before kita magkadto sa next nga elections, sa May 22 elections, makumpleto na ang mga kagamitan sa atong kapulisan para sa ilang mga various police operations. Mapasigurado naton nga hindi pa magkumpiyansa ang mga illegalista, mga criminals kini sa paghimo sa mga aktibidades because wala nila nga hindi mag-cooperate, hindi mag-operate ang mga police. Kaya wala gani kulang sa equipment. But again, in the case gid man nga ano nga gid may pagkakataon man lang in paglarantive delicto na pwede kaya maka-operate ang ato ng kapulisan. So happy watching Manlira kay Dostres RTC6 extension Baling is watching. So good morning. Extension means Hindi na nakabutang RTC6 extension. valid. Baling is watching. No, tira no? Okay. I think that's will be more siya. Siguro. Sa Murcia siguro because nga Good morning, good good morning morning. sa Mga inyo, limpang Katanay. in-house na nag-JLC, nag-SLC. Good morning, good morning. Sana makalaya na kayo sa pagdating ng panahon. Kaya kanami subong sa sa schooling tungod nga in-house, pwede sila ka-extend sang hours, no? They can extend sa gabi. Early man tayo sila matapos. So ang 3 months pwede lang matapos in 2 months and a half, ang 5 months pwede matapos in 4 months. So makasave gid sa dako ang atong mga trainees so long as
ano nila makupla nila ang number of hours sa ilang mga lectures sa PUI nga gina-prescribe sa kailang respective mga courses. Also watching man dira si Lieutenant Larizan Vidal, ang OIC dira sa Gimbal NTS. Gusto tagali special mention guys si Police Lieutenant Ryan Orley sa successful nga nga pag-perform diri kanina sa aga-aga para pabala sa Orley sa dira sa Liganito. Kita ko ganito ilang iyang uniform na ikuan na gid no. pero don't worry, Worth it was worth ang experience rin ni Sir Ryan Orleans nga nag-lead kanina sa clean up drive diri sa aton nga kampo. And by the way, ang ating mga kapulisan, may mga contingents kita, halin diri sa provincial quarters, kag sa station sa Santa Barbara, kag ang aton nga timbagani sa class Masigi, alin sa pututan, ang nagakanak subong sa Brigada Simana. Kanami, no? Bisan wala nag-abot ang mga, wala sang face-to-face classes, pero padayon nato nga buligan ang ato nga DepEd sa pagpanglimpyo sa ilang ogsaran sa ilang mga eskwelahan para hindi man masulod sa mga hilamon. So sa DepEd dira ang partner naton sa paghubog sa aton nga mga kabataan. Ari lang kami nga kapulisan. Tawagan niyo kami kung inyo kinahanglan para sa Brigada Simana. Yes, so syempre luwat gusto natin pasalamatan ang kahapon nga nag-donate sa aton sang financial support, syempre, no? Kay Pastor Rick Martin sa Iloilo Baptist Church. Thank you so much. We are now looking forward na sa mga ka-purchase na sa may high quality nga camera para mas ma-enhance ang beauty ni Coco Martin kag ni Maha Salvador sa Logo Cups on air sa ating kapikat balita. Sa subong sa Imuting News, nagadala mas ang pahayag mas ang balita kag mga update sa programa naton ang Ilonggo Cups on air sa pagpanguna man ni Police Executive Master Sergeant Rene Lauron kag sa iyang partner nga si Police Corporal Erwin Magarzo. Ay dito man si Patrolwoman Maria Rena Panis Diwate, no? Sa Imuting News. So din pa kamo makakita man nga ang mga reports, ang mga accomplishments, ang mga updates sa peace and order sa Iloilo Province kinadala sa inyo straight sa inyong mga kapulisan, no? Amo na siguro pang pingping nga madaw man sa nagasuporta sa aton, like for example ang Kapenesa, wala gid nagauntat sa pagpadulong dira sa mga tao kanami sa kape. Ako tamot. No, makagayambal ka ni Gia Tuazon do Potato. No, amo na siya. So, nagpasalamat mo sa mapadala naman siya kuno liwat. Pag syempre nalipat kali ako, si Ma'am Miss A. Arlene Daki, nagatagali siya sang duwa kapat, yayamanin pa. Sa Padoy Plasticware, dira sa Milibili Bato, Rojas City. Ay, grabe yung sponsor grabe yung sponsor sa ato yung kapikat balita, no? Halin na yung sa kapis. Kung nakita nyo kasi yung namon, di isolate anay namon mga tanong, kaya wala ko na ulanan. So, i-transfer na namon. Miss A, thank you so much. Dito sa Yayamanin Pats, makita nyo na ibalik na namon sa liwat ang mga tanong namon. Very good. No, si Ma'am Arlene Dake, no, ang good friend. Maalwa na, gwapa pa. Mayayamin. Yayamanin pa. Si Miss Arlene Dake, kabay pa baka bisita ka din sa Kapikat Balita, kagaton istoryahan. Ano bala ang mga proyekto nga pwede mo masuggest sa atong mga kapulisan, sa atong mga tumalanaw, kung paano maka-earn sa extra. Kaya ni si Ma'am Arlene, kung kwarta lang. Forte na gid ang pagnegosyo. Negosyante gini siya kadamo sa mga ventures ni ano ba lang mga technique sa pag-establish sa business para maka-learn ng aton mga pumuluyo, no, yung aton nga mga tuturan dire para wala na sa mga krimen na matabo dire sa probinsya sa Iloilo. For example, naglikay do may ari naman mga kaso sa kinawatay dire sa may kaso naman sa kinawatay dire sa probinsya sa Iloilo. Gani ginaano nato ni doon kita malipay kung ini mga balita ato mga mas recop like ang ining theft incident sa kahapon, no? Sa gabi, alas 7 sa gabi dito sa barangay na umuan Mina Iloilo, no? Kaga maayo kay dire na-recover niya ni nadakpan man di ang suspetsado cellphone ako sa kanami magbakasa namin sa mga cellphone pero kung saan sakit sa mata sa iba. Pero hindi na yung rason para mangawat ka. Hindi na yung rason para halong-halong kamo. Halong-halong kamo anay tungod sa Ma'am, good morning. Ma'am, sir, gano'n pa kami? Ma'am, ako ang kadal pasa kay TV kung nagmamang nakapututan, ma'am. Sige. Sir, na kami. Ang ating nga programa dira, so may matarisip dire. Thank you so much, Thank you so much, good sir. Oo. So may ari, di ka na pala receive. Anong shot din? Sa Pututan, NPS, good morning sa inyo. Salamat kay sir no sa pag-abot mo sining aton nga dokumento.
Okay, dira sa Lambunaw MPS kahapon, October 25, alas 7:57 sang aga dito sa Barangay Tranghawan, Lambunaw, Iloilo. May ara dito nga nadiskobrehan nga isa ka one pipe of alleged unidentified kind of high-powered explosive, no? Okay. Malay naton. O, so ini under ano pa ni siya, under investigation. Pagahulaton pa ini naton kay let's see kung ini siya in relation ini siya sa nagkalatabo sa tong weekend dili sa aton sa Iloilo. Tingala ko mga ginadahog ni Manong to sa aton ang ining folder. Kay ining breaking news. Breaking Bantay news. dira sa aton yung mga radio stations sila, tatang nga media personalidad dira kag practitioners naton. Breaking news ining dokumento kag ginadulong sa aton dire. Tungod ini siya naka-confirm sang balita nagligad, may manapatay kita nga information regarding sinisang pagtaliwan sa isa ka high value target sa illegal drugs sa probinsya sa Iloilo. Kag inisubong ginpakita diri ang death certificates nga gin-issue halin sa Quezon City, no? Ini karon ipag-ano sa ating provincial director ining isa ka high value target on illegal drugs nga nagtaliwan dito sa Quezon City, no, sa Project 4 sa Quirino Memorial Medical Center. Kag ini sa subong ang death certificate kag ang certification sa sining hospital amo ang nag-confirm sa sinang information nga nato na baton nagligad ng mga sinimana regarding sa sining nagtaliwan nga high value target sa illegal drugs tungod sa COVID-19. Okay. So balita ang ini mga kaunda sa mga balita, mabalaan niyo pagikaroon sa ronda sa probinsya karon sa hapon. Kaya tutok lang diri sa Iloilo Police Provincial Office nga Facebook page, ha. I-share ang atong nga page, i-like and share, follow niyo tanan-tanan. Kag agod nga ang atong mga kauturan diri sa probinsya sa Iloilo kag sa diin mga bayan sang pungsod ang maka-follow kag ma-update sa nagahilanabo diri sa atong nga probinsya. Oo, kay kagahapon dito sa Pavia may isa dito ka accidental firing nga natabo nga ining aton nga biktima nga si Henry Guyos. May nakitaan ini siya nga 38 caliber. Dapat iya ini i-turn over sa iya paryente nga punong barangay dira sa nga barangay ano ni siya nga barangay? Purok. Agunsa ka Street Purok. Oo. Iloilo No? sa pangatlo. Galing kay sang inubol sa iya sang pangihi, galing nalipas siya diri niya Nasakbit. gisaktot, yung sukbit niya. So sang nahulog nangigo ang iya nga tiil. So kita no magalong-along lang. Maayo lang gani isang gidala siya Sa tiil lang siya naigo. Sa tiil lang siya naigo, maayo kay outpatient pa mo siya. So ang teknik nila is, kung gusto ninyo magsabat sa ating panawagan sa Oplantical, mag-surrender ka mo sa inyong mga loose firearms. Ang obra nyo dira is remove ang mga ammunition, ang mga bala sini. Kag kung pwede pa man lang O kung hindi ka mo kabalo, hindi nyo lang Hindi pagtandugon, pagtandugon. patawag lang ka mo pulis. patawag ka mo pulis, kaya ang pulis na bala dira. Kag coordinate mo sa barangay ninyo, gusto ang barangay kapitan ninyo, Ang matawag. mag-coordinate sa ating police station para sila na mismo ang mag-process sa inyong pag-turnover nga ina, no? Kanami man sa intention nga mag-turnover pero galing on the process kay Oo, na-mishandled, siya na na biktima siya, no? Kamayo lang kay wala ginapuruhan kag outpatient man ang aton niya. Utod dire nga may intention man nga magsabat sa panawagan sa Oplantical o kuntukang kontra armas dokang. So kahapon may isa man kahaking incident ang natabo dito sa Pasig City kay ining aton nga ospital dito sa Don Valerio Palmares Senior Memorial District Hospital. Ano ni sila napanawag ni sila sa aton Pasig City Police Station nga kag nagbalita nga may ara dito nga nalabo. May aking incident dito nga biktima nga gindala sa ila. So dito siyempre gingkatuan sang atong investigador, siyempre sa pagpanguna ni PSSG Manuel Digia ging verify dito. So ang biktima gali ano na siya allegedly live-in partner sining suspetsado. No, do ka complicated sining nga kaso. So pagabantayan naton kung ano ini ang progress report, no? Kay pwede niya ma-filean kaso ang may mga involvado pag ididig ng mga tao. So kay ang motibo syempre kita naton jealousy ni siya. So kung ini siya pagatutukan naton ini nga nakaso kay ka very complicated We will see the the update, no? Pag isa pagit ka sabing incident man ang natabo man dito sa Santa Barbara kahapon alauna 15 sang hapon dito sa Roosevelt Street, Barangay Zone 3, Santa Barbara, Iloilo. Kay ining tricycle driver nga ining biktima nato nga si Joseph Sertel E. Flores, pag ining suspetsado nato nga si Faith Kidato,
nag-ano ni siya yan, nagkadto niyang biktima, dito kag wala provocation, isang bagay na yung suspetsado. Kaya yung suspect, siyempre naingit man siya, huking kuha niya yung ice pick, kaging buno ining biktima nato. Pero wait ka balo siguro, hindi ba siguro ka sumakon kung wala gid sa mga rason. Samanta ko may mga hilugot anon ini, kag natagaan ng chimpo Kaga, by the way, subong ulan-ulan, halong sa ato mga pumuluyo. Usually kung gaulan dahil nato mabalaan yan natulo ang mga atop sa ato panimalay. No, diri sa San Rafael may isa nga na kuryente tungod nga nagsaka ini sa repair niyang ilang nga bubong sang balay sang sabtang nagaulan kag ini siya ang siguro may mga open wires. May nag-ano ko no, may May kilat ang kanaigo sa roof nila kag naglatay sa iya no. Gani halong-halong gid. Sa kung gaulan basta ang panahon hindi anay kamo hagagagad kahikot dira sa inyong mga atop sa inyong mga elektrisidad kung di kamo expert sina sa gani expert di ka kuryente kay base pag nato ba may mga open wires tungod sa init nag-react ang inyong mga kung isa ko gagamit ba kita sa mga hindi standard nga mga wirings no isa na karason no kaya sa ato mga pumuluyo medyo mahal ang ibang wirings ang standard dira pero worth it gid kay hindi kamo mapahilayo ka mo sa mga aksidente, no? Yes, i-congratulate man nato ng Kalinog MPS kay napatigayo na nila ang pag-file sang kaso nga murder. Kung natandaan ninyo, ini bala nakitaan nga patay, no? Hindi una-una wala nakilala. Pero may ara nga nag-stand out nga isa ka witness, babae ni siya kay tungod sang iya ka kulba nagpalagyo ni siya ay hindi nagpalagyo nanago, no? Pag later nag-reveal siya, nag-report siya sa police station kay nanugay siya sang natabo. Pag nakita niya gid kag dito na-file na kaso ang mga suspetsado. So congratulations dira sa Kalinog MPS, syempre sa pagpanguna dira sa ilang investigator on case si PSC Vincent Gascon under the direct supervision ni Police Major Dadje de Lima. Sir, congratulations. Na siya kay tungod nga naging madasig ang investigasyon sa atong kapulisan tungod may nagpangisog na mag-witness sa sining isa ka kaso dira nga nagtublagid sa Kalinog kagkatawhay man sang banwa sang Kalinog, no. Dahil sa atong mga pumuluyo kung kamo nang witness, kamo ang naka-witness sang isa ka krimen, hindi makadlok, magkikig-angot sa atong kapulisan. There are many ways na mag-coordinate kamo secretly man because if there is a need to keep your identity in secret is with confidentiality man sa atong kapulisan. Importante dire may mga impormasyon kita nga mabaton agod nga ma-fast track ag mapadasig ang paghatag hustisya sa mga biktima, no? So congratulate man haton ang San Enrique MPS kay na-solve man nila ang stabbing incident ka natabo stabbing kagaking incident dito, no? Congratulations dira sa investigador nga si PSSG Elmer Lamera sa San Enrique MPS. Kag syempre dito sa San Joaquin MPS, pinakasubo naton stabbing incident man ang natabo kay ining grupo nga ni isang biktima si Geraldine Maldiser nagainom-inom, no? Sir, ining always ang ginambal naton once gani may nanay may dagko ang mga boses ginsaway, no? Galing kay ginsaway na gani syempre mga hubog na gani kinasuay na dito na kaging buno ining biktima naton nga si Geraldine kagkasubo lang gid kay dead on arrival ni siya. So ining suspitsado naton magapangatubang ini siya sang kaso ato na siya subong sa lock-up cell sang aton nga San Joaquin MPS ining si RG Muhana Ipivinagracia 34 ang edad, single nga taga Barangay Lopez Vito, San Joaquin, Iloilo. Congratulations sa San Rafael, no? Kaya sa San Joaquin. Kada mo pala sa mga stabbing, kaga mga hacking incident, no? Ano pala? Kangilo pa basahon ang mga insidente ngayon kabay pa sa ato mga pumuluyo kalma lang may mga bagay-bagay dira nga pwede gid may istoryahan hindi kinanan magkadto pa kamo sa anay sa labanay nga ni you know what ang problema kung maga-result sa sining mga insidente mas dako pagid ang matugang nga problema nga huol sa inyo nga pagpangabuhi gani kung pwede pa lang may istoryahan na lang agud malikawan ang ining mga kriminalidad nga nagakatabo sa aton nga palibot. Sa paglikaw ang pag-inom, kung pwede mga mag-inom, pero irang pang relax lang, kung magagay ka mo inom na nga hindi nyo na makontrol kagalingan nyo, hindi na pwede. You should know yourself, ha? Sa liwat sa aton nga mga pumuluyo dira, may ara kita nga breaking news dire, ang pag-confirm sa sining birth certificate, kag certification alin sa Municipality of Rodriguez, Province of Rizal, nga naga-certify nga indeed napatay sa COVID-19 ang isa ka top
high value target sa illegal drugs diri sa probinsya sang Iloilo. Napatay niya siya sa atong desert niya. Hindi ganyan patanaw niya. Sa October 8, hindi October 8. October 5. Sa October 5 napatay ining high value target nga dugay na ginaayam sa atong kapulisan pero wag siya kalusot sa COVID kag siya nagtaliwan dito sa Quezon City, no? So bantayan lang yan. Hindi karon maghahatag sa interview ang aton nga provincial director agud i-reveal ining high value target nga nagtaliwan tungod sa COVID-19 kag madugay na ini siya kag ginapangita sa atong kapulisan agud nga pagkasabto niya ang iyang mga kriminalidad o mga kaso nga ginatubang tungod sa pagduso sa mga halalit nga droga diri sa probinsya sang Iloilo. So, happy watching again dala sa Lumiere MPS. Happy birthday kay classmate Japsy sang Makilas, my family Batak, Grimaldo Roy, and Dixon Villasuto. Happy birthday po. Of course, akong dira ng mga kapamilya sa Banwasang Zaraga, si Marjorie Villa, ang sinanay of course, no, pamatigay kagahapon na nag-celebrate sila dari sa ilang anniversary. Pero si tatay dito na sa langit, si nanay dira sa lupa. So, connected mong yapon ha. Dahil sa kinanay dira, halong-halong ka munay. So, medyo may edad sa nanay, 83 na, hindi na pwede ka lagaw-lagaw din. Wala kami kakumpiyansa nga palagaw sa nanay sa mga matao nga lugar. Pero of course, sometimes, kang weekend, gidala siya sa beach resort, sa bye-bye sa ako magulang para makalingaw-lingaw dito pag makaklos ang twist nga hangin sa San Joaquin. So, sa atong dala nga mga pumuluyo dira nga may mga katigulangan na tagay niyo chance nga maka-breath sa fresh air kung may chance man lang kamo dala sa dagat, hindi kayo kanami sa dagat sa kung nga kamo sa babukid sa babukid man ina man ano. Amo lang nagaling ang challenge kasi simple kita nang ila kag maulan kag mula na subong. Halong-halong kamo ang nagakadto sa mga like Bukari area kay madalog ang lugar dira may mga landslide at sa Leon. So halong-halong sa atong mga bikers kag mga motor riders dira halong kamo ang somewhere here naman sa 5th district ining si San Rafael halong-halong kamo tanan no. So kadamo no i-recap naton madamo kita sa nga na deliver nga balita sa subong ining resulta sa birada semana ako sa diin 55 ka mga wanted person ang nasikop sa probinsya sa Iloilo kag lakip na dire ang pagkadakop sang tatlo ka nagbaligya sa illegal drugs sa Dumangas ang mga nadakpan tungod sa illegal gambling kag ang nagsurrender sang ila lost firearms nga naglabot sa 23 ka bilog kag nadayaw man naton ang kapulisan no sa babaka sa pagkandak sang random checkpoint naglabot tanan sa City 103 ka mga random checkpoints ang na-implement sa atong kapulisan sa isa ka semana kag ini siya nagresulta man sa pagkadakop pag-intercept sa mga illegal quarry wala natin nila butang dire pero sa mga previous nato nga episode sa sining programa Kapikag Balita aton ging dayaw ang mga police station katulad sa illegal fishing pa. Illegal fishing sa Santa Barbara, Licanes, Zaraga na mabakas gid sa pagpanakop no sa pagbantay sa atong dalanon against sa sining mga illegal quarry operators kay nga wala sang permit ang ilang nga mga materials nga ginadala kag sa subong ginapabalo namon kamo ang atong mga kapulisan 50 sa atong mga kapulisan ang naga-undergo sang 2 ka adlaw nga gender and development and gender sensitivity training webinar no thanks be to God for this technology nga despite the pandemic papadayon naton nga enhance ang ihibalo sa atong mga kapulisan especially on gender sensitivity. So dapat maging gender sensitized na sila. Ang pingping ano tawag nga gender sensitized man? Ina pa lang wala ka nag-victim blaming. Mga sample lang na siya. So wala ka wala ka na nag-judge. Wala kang labeling. Yes, wala ka na nag-stereotyping, wala ka na gender bias. Abot siguro sina ang kaya sa lalaki, kaya sa babae. Don't never underestimate the women. Example na lang gid no. So teaser niya siya sang actor ni Take Up Tomorrow. Example kung ang may babae, pulo kabilog abi ang iya bata, nag-apply trabaho. Ang lalaki, pulo kabilog man ang iya nga bata. Sino you think ang i-prefer sa manager nga i-hire? Ang lalaki. Kaya wala siya sa gapatitik. Amo na siya kasi ang thinking sang manager, ang isipon niya kay pulo niya bata, hindi na siya kakupop sang trabaho, kaya ang iya oras maubos na, no? Without, considering ang wala skills, competencies, ang iya mga desire to earn a living for the family. Pag-turn page niya gali sang resume, kita niya dito magna cum laude, PhD. So ato kaniging hard niya nga lalaki,
wala man lang Pasang ganit awa. katapak na, wala man lang O, kaya katapak pwede bulakbol. na. So, una siyang ginatawag naton. So, in the back of our mind, ano tanan na Pero siya. dapat naman sa gender Yes. sensitivity, dapat balance yun siya. We have also to consider that there's a need also to respect male gender. Yes. So, Diba? Female taga, gender. pag-i-avoid tagi dyan. That's why, ining atong kapulisan, ato na i-gender sensitize na naton. Kaya para i-avoid naton ining mga, ano bala, victim blaming. Number one. So, for example, siya. ang gender sensitized yung natawag na, let's say, when it comes to domestic violence, Yes, ang hindi ka gender-based hindi violence. ka dayon maghambal nga ang babae kung nagkato sa inyong police station Ano na dayon? nga ano nga siya dayon ang biktima. Yes, example na Pwede lang ba kita sa aton magdramatista? na lang mga aton nga mga kapulisan. Example, inang isa ka babae ginrape. Hindi kita ya magambal nga kay bidig to abi siya abi sa dulo mo kundi Oo, ginrape siya. Gasuksok bi siya sang mga spaghetti strap mo, gasuksok bi siya sang Bawal. picture, Bawal na. hambalon mo dahil ay amo na siyang victim blaming nga ginatawag. Which is Which is allowed. bawal. Bawal din na yan. I-ano ta na, in any organization, hindi lang sa kapulisan natin, in any organization, hindi kita dapat maging gender bias. Kaya kung kamo nga mga lalaki, kung ano ang kaya nyo, kaya man na sa mga babae sa sumo. Obo? No, yes. Oo, sige. But again, ako similarly, kung ang mga lalaki, ma'am, ano nga niya? Kung kaya sa mababae, ang kaya sa lalaki, similarly nga ang lalaki, Yes, the same man. Kaya Oo. nyo man, kung anong kaya naman ang except ang magbusong, inyo na na. amo na lang. Pero ang pagpadidi Padidi. pwede na sa inyo. Ah, Kaya you know padidi. in Africa, Yes. no, meron, kita ko naman yung Mama Rigland. Oh, lalaki? Yes. Kung sige nga simulation, sige, may nag-produce na so karon sa gabi pa testing nyo. Ay. Anyway, sa mga Okay. gender sensitized ng abahe, That's why, sir, mayroon na kita ginatawag ng mga gender, mainstreaming. So, amo ining programa sang aton nga pikado, ining gender and development, amo ning part sang aton nga gender mainstreaming. ma-attend ko sa imong mga lecture, boss. Yes, so Oo, kaga- hindi ka lang mag-question kay ito mga Anyway, amo to no kaga sa subong sa aton record sa aton nga Iloilo Provincial Health Office Pulo local na case lang ang din. record ini siya sa pulo man ka mga kabanuanan. So gagamay ang aton nga local case kabay pa nga mag-ugyon kamo, bawal mangyapon ang mga social gathering ha. Even though nga gina-allowed na ang mga pagkaon sa mga restaurants, pwede na ang aton mga beach resorts, but again mas nami pagidya nga gakalma ka mo, hindi ka mo magkumpiyansa ha. Protect yourself again with the face mask, with the alcohol. Practice gyapon ang routine natin sa health protocols naton para social distancing. social Ano ganing 3M's? 3M's, Magmaskara, mang-alcohol, panghugas, manghugas, kag distansya. Okay, 3M's LDR siya. relationship. And of course, ang ano pa kid, ang kadamo sa ato nga gina-remind sa inyo, especially yung mga motorista naton, halo sa madalanon, nagawlan una ng chimpo, sa mga motorriders naton dira, magdala ka mo sa kapote, hindi pag i-push ang pagdalagan sa dalanon kung nagabukbo ang ulan, magpangita sa waiting shed, mangita sa pwede ka muna ka pasilong for a while. Kag of course ato nga mga four-wheel drivers naman, halong-halong hindi tagay magligo man kamo. Sa mga ato nga mga bikers, please occupy only the lane ang sa extreme nga side para hindi man kamo ma-side swipe no sa ato nga mga nagaragasa nga mga salakyan. Again, sharing kamo sa dalanon and likawan ang pag palumbaanay likawan ang gamo kay ining pagpapikon-pikon bra sa dalanon amo usually ang cause man sang sang mga insidente nga di nato tani ginalauman bala. Yes. So, pag syempre maulanon na, reminders lang da sa mga pumulo yung Ilonggo naton, iwasan tayo nito, hindi po may mga empty bottles, ng mga nagakaya, pakulbo na naton. Kung may mga kariton ka mo dira, please, Check nga wala sa i-check mga mo na. stagnant nga water because Yes, nga oo. ang COVID-19 dengue ang dengue tamaan man ka deadly. Yes, We have kasi- been it has been in our history nga ang COVID-19 nga damo man siya napatay So gani wala siya napili subong, hindi lang bata pati tigulang pwede ma-dengue. Yes, sa mga plantita, dakag plantito, base may mga waste kamo na sa inyo balay, Nga empty. islan nga empty, islan, ano na, Refill ng tubig. Check refill nyo na ng kung may tubig, mga kitik-kitik dira. Oo. Muna siyang ginalinan sang aton nga lamok. Yes, kag kanabi sa ulan so take advantage nyo sa pagpananom sang mga vegetable and whatever no nga pwede niyo mapagkitaan, pwede niyo magamit sa inyong panimalay. Hindi magagad ka pamuyoko. Pag hulag-hulag man kung may chimpo, kay basi mas stroke ka pala. Oo, di ba? Dapat mabalas Pag naman. ginagani actually sir doon nasad ako kay wala ako yasang place para mag jumping rope. So karon kaina nag ako it's TTH according sa aton nga
Chief PLDD dira kay Lieutenant Juliet Sikyo, madala na kuno kami sang athletic uniform kay mag-zumba na kami. Okay. Dira pwede ba Pwede kita lagan-lagan siguro, no? Lagan-lagan, pwede So, very ka nice. jumping rope po. Sino mo lang kung jumping rope po ta, mayara ko sa salakyan, gid dala ko gid. Okay? sige. Kay Lieutenant Mary Grace Santajo, very good gid ma'am, nakaka-inspire. Grabe, no? Sa Inspiring. una, oo namangkot pa lang nasuna si Ma'am Pinday din kagabakal sa jumping rope. Subong mas mayad pa siya sa ako jumping rope, ma'am ha. Kagyo mas sexy na gid siya. Sexy na gid. Okay, so sa ato namang kabiyanan dira sa Campo Delgado, padayon lang sa pagtutok kapag suporta sa ato nga kapikag balita. I-share nyo man dira, kabay pa tani nga mangin morning habit na sa mga tanang nga mga kapulisan ang mag-join sa aton sa sinya programa kapikag balita. Kay ni siya isa ka mga inisyatibo man nga himuratan gid naton kag nasuportahan sa ato nga provincial director ni Police Colonel Gilbert Guerrero nga mapalabot gid siya sa aton tanan-tanan sa aton mga pumuluyo ang mga update dire sa aton nga efforts to make Iloilo province a more peaceful, orderly and safe nga place to live, work and do business. And na kay ini man ang ginano handom sa aton nga governor Arthur Defensor Jr. nga ang kalinong kag ang progress and peace will always come together na siya eh. Yeah. So gani tutok-tutok lang 21,000 plus ng ating mga followers dire kagkabay pa magdamo magdubli pa rin in the next week. Buligin nyo kami da no na amihan, diog nyo ko share sa imong mga kikidat dira sa atong mga kikidat chapters dira sa atong mga advocacy groups. Diog nyo share ang aton nga programa para damo pag kita malabot alin diri sa probinsya kan sa ibang nga bahin sang aton nga pungsod. Yes, kaya mo sa mga Facebook page o sa mga Facebook friends ko da, please revisit nyo da ang mga notifications nyo. Kung may mga invites kami da, basi wala nyo pa da na-accept. Yes, Kahit kung makita na to na invited na kamo, ang iban kasi gada mo damo na mga invitations. Please accept nyo lang ang mga kaya nyo mapuslan. Na samtang nagapanglaba ka mo da, duradyo lang bla. Sige lang da nga play lang. Tao ka mo, makapatawa pa ka mo sa amo, no? Yes. Kasi at the end of the day, ang pinaka-importante, maging happy kita kung ano man na ginaubra natin dira, no? Kaga of course ang damo-damo sa mga information base ka mga nabaton regarding may relation malas sa pagpatuman natin sa kalinong kagataway din sa probinsya sa Iloilo. Hindi kin second thought of sending them sa ating private message para aton ma-actionan kag aton diri mapalayag no parehas ang ginabala sa ginambal namon ini man naga-online scam palihog ano nyo man pagtawag ni i-share sa amon para natin diri at least mapalayag diri maging aware ato mga pumuluyo. Just imagine kung wala ka mo pamati sa kapikag balita, way ka mo kabalo nga may ara kani nga modos. Ini mga isa ka babae dira sa syudad sa Iloilo nga naga-pretend nga nadula sa isa ka libo ngayo kapakitluoy. Kapasakit sa tanang nga area sa Iloilo gali ginano niya, ginasaraman yang area dira which is already a form of panunto sa aton nga mga pumuluyo dira. So kung nakita niyo yung babae nga na sa liwat, i-report niyo na sa atong kapulisan dira sa Iloilo City. Kung dira sa probinsya, i-report niyo man. By the way, nangin data ang ining krimen, ining pagpangkuha blas ang gasolina sa iPhone, sa gasolina, sa mga private vehicles sa city sa Iloilo. Diri sa probinsya, basi may ara kamuda, basi bala may naglabot diri, maglabot diri ng mga tunto nga ang mga individual, ang ginapang suyop nila ang mga gasolina sa mga salakyan. Nagka-park lang Nagka-park sa gugwa, palihog i-report niyo ina. Kung pwede pa lang ang inyong mga salakyan, i-park nyo sa area nga kung sa din may CCTV para ma-monitor natin kag mabalaan natin ang identity sa sining mga individual na nagapang take advantage sa mga private vehicles paagi sa pag-siphon sa mga gasolina. Kung sa bagay, medyo mahal ang mga gasolina sa buong. But this is not the reason nga magpanunto ka mo kag magpangawat ka mo mga tutok kalaway. Basi ba lang inyo gasolina nga nakagintipon amo pa natunaan sa pagkasulog sa inyo panimalay at kalaw ay gid nga matabo sa inyo dira. Gani sa ato mga pumuluyo sa ato mga tag-iya sa salakyan, i-park sa maayo ang inyong salakyan sa lugar nga kung sa din secured. Kaya kung may ara ka mo CCTV, mas maayo gid sa may area sa CCTV para madakpan na ma-identify na ining mga tinuga nga nagapangawat sang gasolina. Subong ara sa city, do subara na pulo ilan na biktima sa city. Oo. Ano lang, no? Dako gisa nga bagay kung may CCTV ang isa ka lugar. CCTV. Barato naman subong CCTV. Pwede na kaso ang nasolve tungkol sa CCTV. Kag of course, na-remind natin ng ating mga chief of police, ang ating mga kapulisan, ang pagrunda natin dira, padayunogin natin, especially i-check ninyo ang inyong crime clock at crime time, crime clock at crime map,
para mabalaan natin kung diin bala ang mga prone areas nga magahiwat naman sa mga kadtuntuhan ining mga individual, no? Sa aton mga mayors, sa aton mga local chief executives, sa aton mga LGUs, palihog suporta sa aton mga kapulisan, especially ini pagrunda kung kinahanglan ng damo ng gasolina, please tuguni ang patrol sa gasolina para wala rason ang aton nga patrol ara gapundo sa tubang police station, no? Palagawa ang police ang patrol para ang presence alone sa ating mga patrol cars, ang presence Dako alone na sa nga ating bagay, gid ako naging bagay para matap na or ma-prevent ini mga kriminalidad nga usually nagabiktima sa ating mga individual o sa ating mga pumuruyo. So mo yan to ang mga impormasyon kag balita nga mula tipon para sa subong nga aga. Nalipagit kami sa inyo padayon nga suporta para mapamatinan ang mga programa kag updates sang inyo mga Ilongga Cats. Ini ang programa nga ginakalanggagan sa tanan. Padayon na lang suporta sa The New Biget of Police Regional Office 6 ang atdo sa IPPO. Ang Kape kag Balita. Sa liwat, sa ngalan sa ang Provincial Director, Police Colonel Gilbert Correro, kami ang inyong mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Pag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Umiten. Inyo, masaligan.